This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Ginpanginbulahan, Iloilo City Mayor Treñas ang nagapadan nga drug operations sang Philippine National Police o kon PNP. Ining ginpahayag sang alkalde sa ginpagwa sini nga statement pinaagi sa iya Facebook account. Suno sa alkalde ginapasalig sini nga yara lang ang iya suporta sa mga pulis pati ng suporta sa mga barangay officials sa Iloilo City agud nga matap ng illegal nga droga kag illegal trade sa syudad sang Iloilo. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabandarang Alex Escalante. Nagabandara sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera